Importante gid no, sa isa ka abogado ang maayong nga pagplano sa pagbakal sang mga propiedad kaangay sang duta. Ini may kang tanan sa nagadamo sa gihapon nga mga nagakabiktima sang peke nga mga titulo o land titles kay iban pa nga mga importante nga mga dokumento sa pagbakal sang duta. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Donald Dorado, iyagin pahayag kinahanglan ang maid-id nga pagtuon kag pagbasa sa mga detalye sa isa ka dokumento kaangay sang titulo sang duta. Suno sa iyagod masiguro nga lehitimo ang mga papeles labing maayo gid nga magpadulong sa Registry of Deeds kag magpangayo gid sang certified true copy nga manginbasihan may kang tanan sa legalidad sang anuman nga transaksyon. Securon kung may titulo ba ang lupa. Number one gid na, no. Ikaduha, ang nagabaligya ba sang lupa sa imo, may right ba siya o kung may diretso ba siya nga magbaligya sang lupa nga ina? Kay basi hindi man siya ang tag-iya sang lupa nga ina o kung wala siya sang legal nga diretso sa pagbaligya sang lupa nga ina. Pwede ka mo kakadto sa ROD, Registry of Deeds, pangayo ka mo sang certified true copy sang sining titulo, hindi kinahanglan ang actual nga titulo, certified true copy lang, no? Kung indeed ang nagabaligya may right